Apat. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 25 na bulan sang Abril tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon karon nga adlaw? Isyu sang PhilHealth sa mga estudyante. Daydayon ta ang kayuhan, maayo bala o kon hindi makasarang ang kabataan. Wala kuno sa makaupang sa eleksyon pasalig sang COMELEC. Oy, mga operator driver, presyo sang gatong nagsaka, ano ang inyo sini? Mahambal ang subsidi, ara na ukon wala pa. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bio. Dako ang mabulig sang D3 Bio sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bio. Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Aber, daydayon tayo ni ang PhilHealth nga isyo. 21 anyos pasaka dapat mangin primary member na sa PhilHealth kag hindi mangin dependent sa ila ginikanan. Ano ang tindog nyo? Ang tindog ko dire sa isyo, ako ya pabor ako sini. Pero hindi mandatory. Sa mga 21 anyos nga mga estudyante nga makasarang magbayad may trabaho na pwedeng-pwede gid. 300 pesos. Of course, sa mga wala trabaho, pwede mapasinsya. Pero kung ako ginikanan, nga may jutay-jutay ka man ngay kasarang para sa kabataan mo, kung ako mabayad sang 300. Eksperyensya ko na mo nga ginikanan, sa iba naton nga mga utod may opinyon man kamo nga inyo. Pero para sa akon, nakaagi ako ya eksperyensya nga may mga kabataan nga mahospital, gagasala ka, kung diin ka makwa sang inugbayad. Kag kung may inugbayad, kagiman kulang-kulang. Pero kung may PhilHealth ang mga kabataan, makapiyan-piyan ini, dako gawa nga buhin sa balayran. Sa nasiling ko na hindi man pilitaryo. Kung hindi iya makasarang, tagaan taligwa. Tagaan naton sa kung ano nga paagi nga hindi sila mapilit nga magbayad sang 300 kay wala sang ikasarang mo. Okay na ya, pero sa makasarang nga mga estudyante may trabaho kag ginikanan nga makasarang malanga hindi. Dako ini nga bulig. Pag-abot sang emergency, may balaan yung kakinahanglanon sini. Kung kulang-kulang ka sa inugbayad, kag hindi makaltasan ang inugbayad mo sa PhilHealth, dako nga problema ini sa sulod sang puluyan. Ang ako niya punto mo ni, maayo ini. Sa iban nga nga pungso niya, 18 anyos ng kabataan, libre ka na eh. Pwede ka na kapamilya nga imo, guwa ka na ya sa pagatipan sa ginikanan. Ang aton 21 anyos gani, ang iba naton galing iti Pinoy tayo mo. Bisan pilang edad sa bata, ara gyapon sa pag-inakop sa ginikanan, nami mo kung ang ginikanan gasiling, bisan niya tangkong lakong gatililipon, which is kung kaisa may salaman. Ti para sa akon, kung hindi lang mandatory, pwedeng-pwede gid. Ako, kung makasarang abi ko, galing ti kita ibol man, pero kung makasarang sa 300,
kag ang bata mo 21 anyos, kag wala inugbayag, kung kuya bayran ko. Nga ako magyapon mo, ikaw magyapon maantos mo. Kung magbalatian, kag ma-hospital, wala man natong pangayo. So, gapakadto pa kani ka, wala ang ulo mo kung paano ka makabayad. Wala pa sang PhilHealth, kundi ang balayran, kung ang balayran mo 20 mil gid. Pero kung may PhilHealth ka, may iban-ibanan jutay. Sala siling ko na, upod ako dire, basta hindi lang mandatory. Hindi bala pilitaryo, kung makasarang pwede. Ako kung makasarang ko magbayad para sa bata, bayaran ko. Pero kung ang bata may trabaho, nga hindi. Paintahon ko siya sa PhilHealth kay gapati ko may dako ini nga benepisyo para sa palaabuton. Hindi salsalon ng atong lawas nga masakit kita mo. Sa salon ganyan natuktok pa eh. So kung ako sa inyo, kung makasarang man lang kamo, aber, opdante ni. Sa hindi makasarang, pwede sir, sa nasiling ko na, hindi lang mandatory. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong, aksyon. Art Tayhupon, aksyon. Brian Morden, aksyon. Eric Magbanwa, kag aksyon. Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International League, Ikaayong lawas upod kay Tiglikom Francisco Duque nga posible kuno i-postpone ang eleksyon sa mga lugar nga mataas ang kaso sang COVID-19. Sabat sang Comelec, wala sang makaupang sa Mayo 9 nga eleksyon sa tanan nga bahin sang Pugsod. Amo ni tindog sang Comelec. Suno kay Comelec Commissioner George Garcia, nya respetado naton ang palayag ni Duque. Pero basi nalipat siya nga ang Comelec amo ang may final decision. Basta gani eleksyon, basta gani sa panahon sang eleksyon, ang hari-hari ng Comelec. So siling niya si Duque, okay manina ang palayag mo. Pero basi nalipat ka nga ang final decision ara sa amon sa Comelec. So no, kay Garcia, wala sa dapat kabalakan bangod, may ara na sila mga tika nga mahimo angot sini mga butante nga may sintoma sa COVID. Nya ang eleksyon hindi maupangan, madayon ini. Ang eleksyon niya hindi lang maidalom, hindi madayon ini sa pila ka mga masiling naton nga grabe gid. Mga force majeure abi, distraction sa eleksyon para pernalia, kung may terorismo, amo lang ini mga bagay nga makaupang sa eleksyon. Pero hindi magsiling si Duque nga may postponement ang eleksyon sa iban nga lugar. Amo niya trabaho, siling ni Garcia. Relax lang kamo. Kaysa tion sang period sang eleksyon, kami ang mahibalo kung i-postpone o kung madayon. Pero sa karon, sa pananawa nila sa sitwasyon sang pungsod Pilipinas, wala sang makaupang. Dayon ang eleksyon. Kag siling ni Garcia sa mga nakaparehistro nga butante na, nyabi, tsikanyo, sa tagsa nyo kapresinto ang ngalan nyo sa adlaw sang eleksyon paagi sa Finder website. So, subong pa lang natawa nyo na.
sa website sang Kumilik kung diin nga presento ikaw na tuon, kung diin ka makabutar para wala na sang sablag pag-abot sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang balitang ito. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan. 4, hindi mapunggan na. Saka naman ang presyo sang gatong suno sa Uni Oil Philippines. Posible ang diesel gido. Sa unang gasolinang mahal, subong ang diesel naman. Gainibwa lang, posible 3.90 tubtob sobra 4 kada litro. Gasolina 3 pesos tubtob 3.20. Ang pananawan, buwas kada Martes. Tandaan nyo kada Martes, amo ni siya. Ang nagahalit sa inyo kung presyo sang gatong ang paghahambalan. Ti ang departamento sang enerhiya kapon nag-monitor ko niya, abi niya, hagan-hagan lang. Itagob lang anay ang mga salakyan nyo sa balay nyo. Kung mahimo pa lang niya, sakay na lang kamo sa round trip. Na baka lang na siya salakyan kay parang komportableng ila pagbiyahe. Nya kung lapit lang kalagtuan nyo, lakta lang. Kung purti kainit, basi itumba ka sa heat stroke, hindi man. Nya saluyag magamit sa ila personal nga salakyan, likawan na paggamit sang aircon. Bango na gagamit inisang 15% sa inyo gatong. Ang silingon, kung maglakat ka mo, patyon yung aircon. Bawti ano yan ang tsura mo sa sulod sa salakyan mo kung wala aircon. May mga tao yung hindi kasaw wala aircon. Oo, kabudlay. Di kamusta mga driver? Subsidiya nyo, wara na. Ang migo ko nga abogado nagtawag. Siling niya, ano ning ginahimo sa gobyerno man? Ang tanan nga salakyan sa gobyerno, nga ginapanagian sa gobyerno nga ginbakal pagi sa kwarta sa tao, kung magbiyahe sila gabagos po sang aircon, kitaya hindi nila pag-ipa-aircon. Ang ila sa lakyan niyang iya sa gobyerno, hindi magwanta katugnaw sang aircon. Ang gabayad sang aircon la kita nga tao, pagi sa buwis, wala sila gasto, tapos ya, limitahan kita nga magpa-aircon. Akig siya. Abogado niya ang nag-komentar angot sining palayag nga kung magbiyahe, hindi magpa-aircon. Nya daw, patyon nyo kami sa kainit ba? Kamu yaga pangalipay sa aircon nga kaming gabayad. Pagkatapos, pitaan nyo kami ya? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19, Yon sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extend.